Usang adlaw nga ara ka sa babaw na, samo nagalantaw, samo nagakadlaw. Usa kinahanglan pa nga kadasig nga ginbawi ang ulang tanga kabuhi, madamo kapatani sang handom pa ren. Kung sa diin ka man tani mangin malipay ka na, wala na sang pasakit nga ginadala sa lugar nga para sa isa ka na. Kag mga mata ari pangabilin sa pamisaron kag balatyagon nga hindi maghalid. Upod mo na da sa kag ang higakan na da rin ang malipayon ka sa langit ni ara gidlain. Kay kakasubo kami di ka na namon maupod sa adlaw oras nga galibot basugula sa kamot. Magkaangkon sang sakit pagwaon niya kahungol, pero ang mas masakit di ko mabaton sa sunod. Santog ka nagabugat galuwa sa pagpiyong alaala nagabalik kag imo mga yuhong palangga agid namon to sa diin ka man subong. Kag salamat na upod ka sa malipot nga tiong. Sa diin ka man imong matandaan, mga pasakit nga napatsyagan matulad na tanan. Mabot ang adlaw maupunay taliwan, makita nga malipay ka na ara sa iyang sobra pa sa magutod ang pagkaming ko ni Jet. Palanawon mo masakit, palanawon nga ang tanang hindi ka na mabalik. Hindi ka gitulintad sa mga